Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Minimum nga 15 pesos nga plete ginadusos ang Transport Group sa Western Visayas. Transport Group sa Negros, mamiting parte diri sa buwas. Alias Spider-Man, arestado matapos makuhaan sa iligal nga droga kag armas. Mayor Arceo sa Ginigaran maghatag sa reward money sa makatudo sa sospek sa pagpatay sa utod sang iya bodyguard. Comelec nagapreparar na para sa barangay elections. Kag sa Good Vibes, 22 anyos nga Bacolod noon, natagaan sang kagayunan makahatag sang speech sa United Nations General Assembly. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, subong na ang katapusan nga adlaw sa pag-file sang SOSE sang tanan nga nagpapili sa May 2022 nga eleksyon, nagdaog man o kun napierde. Sa record sang Comelec Negros Occidental, as of 10:30 a.m., 21 sa mga nagpapili sa nagligad nga piniliay ang naka-file sang Statement of Contributions and Expenditures. Pinakauna nga nag-file sang ilang nga SOSE sadtong Mayo 24 ang mag-asawa nga Sanay 4th District Representative Juliet Marie Ferrer kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kun diin nga talatapan nag-file sin COC suno kay acting nga Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, dito man ang pag-file sang SOSE. Ginsilingan ni Salazar nga sarang magapangatubang sang administrative fine humalin 2,000 pesos tubtub sa 30,000 pesos depende sa posisyon nga ginpadalaganan ang wala maka-file sang SOSE. Sa ikaduha nga tion sang kapaslawan sarang nga magpangatubang sang disqualification. Ang Comelec Campaign Finance Office ang talatapan nga responsable sa pag-usisa sa compliance sa mga pagsulundan sang tanan nga nagapapili nalakip na diri kung bala nagsunod sila sa ginatugutan nga maggasto sa kampanya sang isa ka kandidato. 3 pesos ang kada registered voter ang pwede magasto sang isa ka kandidato sa lokal nga level nga may political party, kag 5 ka pesos naman ang para sa independent candidate. Yes, so depende lang sa position. And the second or subsequent non-filing may entail disqualification to hold public office. But of course, the Commission has to file a case for the non-filing. Sa number 9, sa Bacolod City naman, 17 pa lang ka mga kandidato ang nakasabit sa ilang SOSE. As of 2 p.m., 17 pa lang sa 48 ka mga kandidato nga nagpapili sa local election sa Bacolod ang natigayon submit sa ilang SOSE. Kutob lang na 5 sang hapon ang ginhatag deadline sa Comelec para sa tanan ng mga kandidato nga mag-submit sa ilang SOSE subong nga adlaw. Sunod sa kay Acting Elections Officer Attorney Revo Sorbito, natagaan na sang certification ang mga nakasubmit sa ilang SOSE. Pero hindi sila maghatag kung kulang sa attachment ang ginsubmit nga SOSE, ilabi na sa mga nagahingagaw sa deadline. Ang local Comelec office ang magapadala sa mga nabaton nga kopya sang SOSE sa Campaign Finance Unit o kung CFU. Pwede man maka-file sang CFU ang mga kandidato kag partido, pero kung mapaslawan sila sa deadline, sarang sila nga pasakaan sang kaso kag mapamatbatan sang perpetual disqualification sa non-filing of SOSE. Sa number 8, flyover sa Barangay Bata sa Bacolod ang pwede na maagyan liwat sa mga motorista. Sumugod kahapon malabyan na liwat ang duha ka mga lanes ang flyover sa Bacolod City. Marso 16 sang sini nga tuig sang temporaryo nga ginsirad-an ang isa ka lane sa flyover
para sa asphalt overlay nga trabaho sa Department of Public Works and Highways nga nagabalor sang 13 milyones pesos. Pagkahuman sang southbound nga lane, ang northbound naman nga lane ang ginsunod nga gin-rehabilitate. Sa madumduman madamo sang nagreklamo bangod nagtuga sang mahinay nga lakat sang trapiko ang pagsirado sang flyover. Kaina matawhay na nga makasaka panaog ang mga motorista sa southbound kag northbound lanes sini. Sa number 7, away sa dutang inalantaw nga rason sa pagpatay sa isa ka mangunguma sa Kabangkalan City. Patay ang 56 anyos nga mangunguma nga si Bernardo Samis matapos iniging tiro kahapon sa barangay Tapi, sudad sa Kabangkalan. Suno sa PNP, nag-aarado lang si Samis ang iyang talamnan sang hinali na lang siya nga gintiro sang sospek nga si Roland Sibugan. Away sa duta suno sa PNP ang kabangdanan sa pagpaniro at large pa sa karon ang sospetsado. Sa number 6, notorious nga kawatan nga si alias Spider-Man ang arestado matapos makuhaan sang iligal nga droga kag armas. Balik presuhan sa liwat ang 26 anyos nga si Alvin Martinez sukon mas kilala nga si alias Spider-Man matapos ini madakpan kainis ng kaagahon sa buy-bust operation sa Henrietta Village sa Barangay Singkang Airport. 136,000 pesos nga balor sa suspected shabu ang nakuha kay alias Spider-Man. Magluwas sa iligal nga droga, may 38 kalibre nga armas man nga nakuha sa iya. Sunod kay Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, si Martinez ang suspect sa madamo nga mga kinawatay sa Bacolod kag sang Disyembre lang ini nakagwa sa presuhan. Kabahin man suno sa pulis ang suspect sang Aki Quadra Group. Detained siya karon sa Police Station 8 kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kag sa Republic Act 10591 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, alkalde sang Banwa sa Ginigaran nag-offer sang 200,000 pesos nga reward money sa makatudlo sang suspect sa pagpatay sa utod sang iyang bodyguard. Nagtanyag na sang cash reward nga 200,000 pesos si Hinigaran Mayor Nadia Arceo sa kung sino man ang makatudlo kung makahatag sang impormasyon tuhoy sa suspect sa pagpatay sang Sabado sa tricycle driver nga si Leonardo Espinosa sa Barangay 1 sa Banwa sang Hinigaran. Ang biktima ang utod sang bodyguard ni Mayor Arceo. Si karon wala pa sa gihapon ng suspect ang Hinigaran PNP sa natabo kapag panglutang kay Espinosa kung sa diin may 3 man kay iban panganang ang mga bystanders nga nagkala sa labat. May mga CCTV naman nga natanaw ang mga pulis apang hindi klaro gani sila mag-usi sa pagid sa iban nga mga CCTV sa amo nga area. Isa sa mga anggulo nga ginatanaw karon sa PNP amo ang pagtimalos sang pamilya sang biktima nga nakaaway sadto sang pamilya ni Espinosa. Pero wala pa man sang ebidensya suno sa pulis gani padayon karon ang investigasyon sang PNP kasubong man ang pagtanaw sa iban pagid nga mga anggulo. Sa number 4, lalaki patay matapos matiruhan sa kapihan sa Bacolod City. Patay ang 59 anyos nga si Jose Alan Braza matapos nga gintiro ini kay Ines ang aga samtang nagapangape sa Purok Malipayon, Barangay 35 sa Bacolod. Sunod kay Major Ramel Sarona, ang suspect nga nagapangapiman tupad lang sang biktima. Gilayon nga naggabot sang iya armas ang suspect kag gintiro si Braza. Gilayon man nga nagpalagyo ang gunman upod ang isa pa ka suspect. Sunod kay Sarona, ila pa karon ginausisa ang background sang biktima. Gani wala pa sila makahibalo kung ano ang motibo sang suspect sa pagpatay kay Braza. May mga report nga nagasiling nga asset sang government agency ang biktima pero ginaimbestigahan pa ini sang pulis. Sa number 3, nagdangat na sa 11.1 million pesos ang balor sa mga apprehended poultry products sa probinsya ini may angot sa ban na ginapatuman bangod sa bird flu. Sa report sa Provincial Veterinary Office sa talatapan ni Governor Eugenio Jose Lacson, humalin March 1 tubtub June 3, masobra sa 30.9 katonelada sa poultry products, lakip na ang 5,791 ka fowl, kag 118,100 ka mga itlog ang na-intercept
inaihan ang ipabalik sa mga point of origin o kung nakumpiskar. Parayon man ang inspeksyon sa mga balot nga nagasulod sa probinsya bilang pagsunod sa executive order. Humalin March 17 tubtob June 3, may 2.8 million kabalot nga nagabalor sang 30.8 million pesos ang itugutan nga makasulod sa probinsya. Istrikto nga ginapatuman ang poultry ban sa Negros Occidental sa pagpangapin man sa 8 billion peso poultry industry sa probinsya kontra sa bird flu. Sa number 2, COMELEC ang sunod ginagahanda para sa barangay kag SK elections. Suno kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, sila nakabato na sang communication bahin sa inventory sa mga ballot boxes, lakip na registration forms kag equipment. Suno kay Salazar, iniyang kabahin sang readiness test para sa registration of voters bilang pagpanghanda naman para sa barangay kag SK elections. May ginaduso man nga postponement pero tubtub nga wala sang layi nga magapatuman sang pagpaisol sini. Suno kay Salazar, padayon ang COMELEC sa pagpanghanda para diri. Sa karon patapos na ang COMELEC, Negros Occidental bahin sa submission sa mga report lakip na liquidation compliance para sa May 2022 nga piniliay. Igapadala na lamang ang mga dokumento suno sa iya. Sa 12 lamang ka mga banwa kag syudad kung sa diin ginpaagi sa iya nga talatapan ang pondo para sa eleksyon, 60 million pesos nga pondo ang iya nga gin-liquidate. Tanan nga mga nagserbe sa eleksyon ang nabayaran na. Ginapabot ang pagbalik sa original nga mga assignment sa mga election supervisor, kasubog man election officers, kasunod sang reshuffling nga ginpatuman bangod sang piniliay. We received na communications from Manila, no? Inventaryo sa mga yellow metal ballot boxes, inventaryo sa mga registration forms, no? Inventaryo sa among mga equipment and their peripherals, no? Readiness test, no? For the registration of voters, no? In preparation for the barangay and SK elections. So amo na, no? Sa subong napreparahan na. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. ₱15 nga minimum nga plete sa mga public utility jeepney ang ginadusol sa isa ka transport group sa Western Visayas. Ini kasunod sa sunod-sunod man nga pagsaka sa bilis ng produkto petrolyo. Naglabot na sa ₱80 ang kada litro sa diesel matapos yung ipatuman ang ₱6 nga saka sa kada litro sini kahapon. Mas mahal na sa ₱2 sa kada litro sa gasolina. Gani ang grupo nga Western Visayas Transport Cooperative o kung WVTC nagaduso sang ₱15 nga minimum nga saka sa plete sa depasahe nga salakyan. Gani ang grupo nga Western Visayas Transport Cooperative o kung WVTC nagaduso na sang ₱15 nga minimum nga plete sa depasahe nga salakyan. Pero ginsiling United Negros Drivers and Operator Center o kung Undok Secretary General nga si Diego Malacad, isa ini sa mga iyara sa agenda nila buwas nga adlaw sa ilang Unity Forum. Magluwas sa saka sa plete, inaman istoryahan ang ginakabig nila nga makaalarma nga pagpangharas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board angon sa modernization program sa gobyerno. Ilaman pag-istoryahan ang kuntani pagdula sa Oil Deregulation Law para mapanubo ang bilis sa produkto petrolyo kag ang ginaduso sa Region 6 nga pasakaan sang ₱6 ang minimum nga plete kag himuon nga ₱15 imbis nga ₱9. Sunod sa kay Malacad, kuhaon nila ang suggestion sa mayorya kag magahimo sa desisyon base diri. Kung siya lang ang pamakuton, kulang pa kuno ang ₱15 nga minimum nga plete. Pero hindi man kuno pwede nga tanan ipas-ano na lamang sang mga pasahero. Ilabi na sa karon nga nagabatsyag ang tanan sa kamahal sa mga balaklon kag nagabangon pa ng gikan sa pandemya. Sa buwas may baluan kung ano ang mga desisyon sang transport sector sa Negros. Actually, mas kuwan siya, mas nubo siya kung ang rate ng crudo ang basihan, galing kaya ang kapasidad naman sa atong pasahero, hindi yan naman nakaya. Imbes nga, pito ka daw na sa kidulog, matabo sila, madulog niya lang sa downtown, apat ka festival mo matod. Ang solusyon ka bayaran sa gobyerno. Sa Good Vibes, isa ka 22 anyos nga bakulod noon ang nahatagan sang kahigayunan nga maghatag sang speech sa United Nations General Assembly. Iagin pangabay sa mga world leaders nga kuntani i-involve man ang mga pamatanon sa pagbihon sa mga polisiya sa crime prevention.
May report si Romeo Subaldo. I've seen and experienced firsthand the realities of the children in conflict with the law and how they're branded as criminals. Siya ang 22 anyos si Junbert Pabon sa Barangay Batan sa Bacolod City. Katapos siya sa World Organization of the Scout Movement kag pinaagi sa sini nga grupo na tagaan siya sa oportunidad nga makahatag sang speech sa United Nations General Assembly sa Estados Unidos kung saan 193 ka mga miyembro gikan sa nagkanilain nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan ang nagapamati sa iya. Istorya ni Junbert antes sini sa may baluan niya nga makatambong siya sa mga pagtililipon, do isa ka adlaw man siya nga hindi mahimos nga matagaan sa amo nga oportunidad, nga matagaan sang amo sa nakadako nga platform nga makahambal. Grabe sir, it was very surreal sir when I received sir the invitation na may official stamp sa President of General Assembly. Doon na imposter syndrome ko sir, nag-stuck ko for a day just absorbing it sir. Kay grabe, kadako-dako sir sa opportunity nga doka out of my league pala sir. Parte sa kabataan kag crime prevention ang topiko. Santo man sa posisyon ni Junbert bilang Youth Representative for Peace sa World Scouting, kung saan ang iyang focus among children in conflict with the law. Sa ending sa iyang speech, ginpangabay ni Junbert ang mga yara sa assembly. Lakip na ang tiglawas sa Pilipinas nga kuntani, manging kabahin man ang mga pamatanon sa pagbalay sa mga pulisiya sa crime prevention. We asked you to give young people the space and the opportunity to meaningfully participate in the decision-making process and the development of crime prevention policies. Invest in young people, especially in the grassroots level, to build on their agency to get involved in crime prevention initiatives. Ang young people sir, ang population namon is one of the greatest resource na pwede ma-utilize, especially sir pag-create some policies. And nagapati ko sir nga kailangan ang young people sir involved it. Kaya apektado man ang young people sa mga crime prevention, crime related and gang related recruitments. And isa gid sir ang young people sa target and most vulnerable, especially sir makita naton sa mga disadvantaged sectors sa slum areas, sa mga disadvantaged communities sir. Si Junbert, nag-elementary sa St. Benilde, nag-junior high school sa Negros Occidental High School, nag-senior high school sa St. John's Institute, kag karon graduating student sa University of Santo Tomas. Isa siya ka youth leader, kag plano niya nga pagkatapos ang graduation, liwat siya magabalik sa Bacolod, kag bisitahon ang Social Development Center kung SDC, ang lugar kung saan gina-rehabilitate ang children in conflict with the law. Grabe, Barbara, ano yan ang feeling? Mahambal ka sa United Nations. Hindi ko kabalungan Tumalag sound roaming, but that is something inang once in a lifetime. Siguro kung ako hindi ko ganyan. Correct. But at least congratulations na represent niya well ang Bacolod City. Kag importante mga na put across niya ang Message, tinutuyog sa mga yeah. pamatanon. Kagabi ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.